1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga balita lokal, 24 anyos nga farm manager patay sa aksidente sa Bacolod Silay Access Road kahapon. 14 ka mabarangay sa Bacolod wala nagsumiter sa designated community firecracker zone. Balita national, 141 ka health facility nahalitan sa paglaslas sang Bagyo Odette. Ginalegar plano nga pagpanabutahe sang NPA sa relief operation sa Leyte na punggan sang militar. Maayong aga Bacolod, maayong aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karang Miyerkules, Desyembre 29, 2021. Sa ngalan ni Aksyon Boy, Duran, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Aksyon Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa,
ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sining tiyempo sang COVID-19, Balitang Bayan, Numero 1. Lasay-say sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1, detalye sa balita lokal. Patay ang isa ka farm supervisor sa aksidente nga nagluntad sa Bacolod Silay Access Road, Hacienda Pait, Barangay Matabang, Syudad sang Talisay, kahapon sang hapon, Disyembre 28. Ang biktima ang ginkilala kay Mark Joshua Mendez, 24 anyos, sa Barangay Langob, Syudad sang Escalante. Samtang ang nakabunggo naman ang ginkilala kay Michael Guarino, 38 anyos, sang San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Si Mendez ang nagamaneho sa motorsiklo, samtang si Guarino naman ang nagadrive sang auto nga Nissan Almera. Suno kay Police Master Sergeant J. De La Cruz, traffic investigator sang Talisay City PNP, gikan sa magkatuhay nga direksyon ang duha ka masalakyan sang ginalegar ni Guarino nga madasig ang dalagan sa motorsiklo kag nagbunggo sa ginamaneho sini nga salakyan. Dugang pa ni De La Cruz ginalegar man sang driver sang auto nga nag-agaw sa linya sang sugata nga salakyan si Mendez. Sa obserbasyon sang kapulisan, madamo man nga mga accessories kag parts sang salakyan ang naglapta sa dalan nga ginausoy sang auto. Nagtabog ang driver sa motorsiklo kag nakaangkon sang madamo nga pilas sa lawas nga gintunaan sang iya kamatayon. Ang driver sang auto nga si Guarino ang preso karon sa custodial facility sang Talisay City Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Katorse ka mga barangay sa syudad sang Bacolod ang wala sang may ginsumiter nga designated community firecracker display area sa kapulisan. Base sa datos sa Bacolod City Police Office, 47 lamang ka mga barangay ang naghatag sang listahan sang lugar nga pwede palokpan sang mga pumuluyo. Sa datos, wala sang DCFDA ang barangay 9, 11, 13, 15, 16, 21, 22, 24, 25, 29, 32, 36, 38 kag 39. Ginpahayag ni punong barangay Joseph de los Santos ng barangay 16, may isa sila ka DCFDA sa kilid sa opisina sang senior citizen sa ilang barangay. Pero suno kay de los Santos nga base sa iya obserbasyon, hindi tuman kadamo ang nagapalupok subong nga holiday season bawat sa damlag lang paglaslas ni Bagyo Odette kag problema sa pinansyal. Gina-discourage sang duha ka dalagko nga barangay sa syudad sang Bacolod ang pag-usar sang palupok sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Ang barangay Mandalagan ang isa sa mga lugar sa syudad nga may pinakamadamo nga designated community firecracker display area nga mayara sang 5. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni punong barangay Arturo Pareño nga pesar nga pwede ang pagpalupok pero iya gina-discourage ang mga pumuluyo. Ginpatag ni Pareño nga ang kwarta nga inugbakal sang palupok ang mas maayong igasto sa iban kaangay sang pagkaon o bulong. Ginpahayag ni Kapitan Rodolfo Pico sang barangay Mansilingan nga sa kada dutay lamang o kon kada tuig dutay lamang ang mga tao ang nagapadulong sa lugar nga pwede palukpan. Si Pico ang naga-discourage man sa pag-usar sang palupok sa pagsugalaw sang bag-ong tuig. Kag sulod sa iya mas maayo na lamang nga mapagahod sang trompa sa palupok. Sa record sang BCPO ang Mansilingan ang may isa ka DCFDA sa Mansilingan Playground.
Ginpangwasak man sa Bagyo Odette ang pila ka mga detachments ng Philippine Army nga sakop sang 303rd Infantry Brigade. Sila kay 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, duha ka headquarters ang moderately damaged, 30 ka patrol bases ang severely damaged kag 6 ang moderately damaged. Ini ang nahamtang sa Southern Negros kag portion sang Negros Oriental. Dugang pa ni Pasaporte kalabanan sinihimo sa light materials rason nga mahapos nga gubaon sa mabaskog nga hangin. Ginpasalamatan lang sang brigade commander kay wala sa nakahalitan nga miyembro sang Philippine Army. Dakop naman ang magpakaisa matapos makuhaan sa Ramaslothang sa Purok Masulhay, Barangay Maaw, Syudad sang Bago, las 9:50 gabi isang Lunes. Ang mga suspect ang ginkilalang nga Sunday Simray Kantanyag, 18 anyos, kag Art Rojo, 26 anyos, tanan nagapuyo sa Hacienda Zaragoza, Barangay Don George sa amuman nga syudad. Suro sa kay Police Staff Sergeant Armando Arau, investigador sang Bago PNP, nakitaan sang mga nagapatrolya sang kapulisan ang madasig nga pagpadalagan sang duha rason nga ginparahan nila ini. Nakitaan sang kapulisan ang ginabitbit nga sako kag nagagwa ang puluan sang 12-gauge shotgun nga may 6 kabala nga wala pa nakalupok kag kutsilyo. Wala sa may napresentar nga mga dokumento mga suspect kag dugang ni Araw. Madamo sang reklamo seryes ang kinawatay kag hold up sa amo nga lugar. Apang ing duha ang wala man nagwa ang ngalan sa nga sila ang isa sa mga sospetsado. Sa mga balita national, 141 ka health facility nahalitan sa paglaslas sang Bagyo Odette. Ginalegar plano nga pagpanabutake sang NPA sa relief operation sa Leyte na punggan sang militar. Detalye sa balita national pagkatapos gid lamang sini. Aksyon! Radio! Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title.
radio, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa... Alright! Good morning, mga ka-aksyon. Happy Wednesday sa inyo. So, December 29, 2021. Subong adlaw, mayong agagid sa tanang nga naga-monitor via Facebook Live and YouTube. Mayong aga sa inyo matugno nga aga, especially ang yari subong sa syudad sa Bacolod. Kaya medyo matulutugno subong Bacolod, kiti kagabi nag-ulan na naman. Okay? Anyway, good morning lang kay Kurt Nathaniel de la Torre. Good morning sa imo dira sa may Purok, Dulunan, Hacienda Guba Central, Maaw. Okay, you're welcome. Kay Jocelyn Season, good morning man. Lito Dayap, mayong aga sa imo. Kay Connie Laparan, good morning. Nagapamati kami diri sa may Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Miss Jinky Dialagdon, good morning sa imo, Miss Jinky. Good morning kay Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Lily King. Dali lang kayong iba hindi ko makita. Kaya basta may 200 stars ka gina-send ang comment, hindi ko makita. Utod, Miss Jinky, pasensya gid. Pero thank you so much sa 200 stars. Hindi ko maklik ang see more. Anyway, kaya Sir Mililio Ligo, good morning man sa imo. Kay Sir Philip Isulat, good morning dira sa may Buen Retiro, Talisay. Kay ginatamyaw ni Millie Oligo, si Ma'am Vanessa, si Doc Matmayo, Miss Jinky, Noel Amar, Alex Monteza. Si Mama Lulit Dialagdon, kag Papa Joe, Karina Villaflor, Aldritz, John Apil, Al Cherry Lynn, Jen Dialagdon, Jane Nagor, Grazil, May Villar, or Villarne, Lady Red Refuela, Rose Villanueva, Tahlig, Casania, Annabel Refuela, kag sa tanan niya family ni Miss Jinky dira sa may Barangay Pandanon DSB. Krisha Blas, good morning man. Jonaline Ninyal de Cripito, good morning dira sa may Barangay Ayungon kag Gintorilan. Nga nagapamati. Greetings. Yes, Merry Christmas everyone. Dira sa may Banis Cafe, MM's Bunny Cafe, good morning sa inyo dira ha. Kaya Bernie Carpio, good morning. Bum dia para vose. Tsak man akong pagbasa. Ang Butsilingon, good morning everybody. Muy bonita todo Dorel Cabatu. Feliz Natal. Uy, ka-very, siya, ng Spanish ni no? Amone. Thank you so much. Kay Sally Oke de Sousa. Good morning man. Dara sa may Sam Village. Yes, Action Boy, at toto sa Action Boy subong. Anyway, sa team gali sa Action Radyo Bacolod, susubong na tong adlaw mga ka-aksyon ng ilang ang ilang pagkadto bala sa southern parts ng Negros. Hindi ko lang gid pag-mention kay for their security man, okay? So ato sila subong sa southern parts ng Negros, nagbiyahe sila kay na mga 5 AM, dala nila ang 350 nga food packs. Okay? Salamat gid sa mga sponsors nga kag donors nga naghatag sa ila man diri nga bulig para man sa aton kauturan sa southern parts ng Negros. Dako gid ina nga bulig sa ila. Okay? Salamat gid mga ka-aksyon. Anyway, kay Jonaline Ninyal de Cripito, good morning. Kay Bert, Andy, Emmy, Neneng, Terso, nagatamyaw, good morning. Ma'am Maria Luisa Melos, good morning sa imo Ma'am Luing. Kay Toto Dolor, good morning man. Kay Nanay Elsa Barilla sa Sunedco, halong permi nanay. Florencia Villacampa, good morning. Happy blessed Sunday.
Kay Miss Ana Sinoro, good morning man. Deloterio Acosta Gary, good morning. Sir Melchor Melos, may aga sa imo. Si Gary Deloterio, dra nagapamati sa La Mesa Dam, Fairview, Quezon City. Okay. Elvira Helogo, good morning man. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good morning sa imo, Ma'am Van. Kita ko gaboga. Good day to you. Yes, Ma'am Van and Doc Matt Mayo, good morning. From snowy good today sa Minnesota. Wow. Diri sa amon, Ma'am Van, tugnaw lang. So, kay wala snow. Sige, salamat gid mga ka-aksyon sa inyo nga pag-monitor sini nga aga. Dennis Nuestro, good morning man. Kay Mami Ems Aboso, Mami Ems, good morning. May landa nga pag-monitor, and of course kay Attorney Dag Pandan. By the way, pasalamatan ko manggili ang aton nga EFC family balang of course magluwas nga nag-donate sa ilang nga bulig para sa aton mga kauturan sa Southern Negros. May duha pagit kita ka EFC member nga nag-volunteer. Si EFC President Dennis Richard Tiboroma kag si kumparing Bia Jonathan naga-upod man sila dito volunteer. Salamat gid. Standby for Balita National. Aksyon Radio. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account kuning ang imo account, imo responsibilidad. Account kuning bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account kuning bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account kuning kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account kuning kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account kuning batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account kuning isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radio. Numero 1. Alas 6:24 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Pabalik sa Aksyon, Balitang Bayan, numero 1, detalye sa Balita National. Naglabot sa 141 ka health facility ang nahalitan sa paglaslas ng Bagyo Odette. Ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang mga nahalitan nga pasilidad among Regions 4B, Region 6, 7 kag Caraga kag ang balor sa mga kahalitan ang naglabot sa 195.4 milyones pesos. Kalakip sa manapektuhan ng 50 ka mga hospital
sa ka Center for Health Development, 45 ka barangay health stations, 41 ka rural health units, 2 ka provincial offices, 1 ka city health office, kag 1 ka temporary treatment and monitoring facility. Na-mentionan ni Duque ang pagdamo sa kaso sa gastroenteritis kag diarrhea sa Dinagat Islands, Siargao kag Cebu nga tuman nga napektuhan sang naglabay nga bagyo. Gin pa siguro naman sa tiglikom nga nakatutok sila sa manasambit nga kaso nga naghalin sa higko nga tubig amuman nagpadala sa manasambit nga bulong para sa mga nagabalatian. Ginpayag sa 8th Infantry Division sa Philippine Army nga napunggan sa mga soldado ang ginaligar plano sa mga rebelde nga pagsabotahe sa military relief operations sa Leyte. Sunod sa 8th ID, naging kwentrohanay ang 14th Infantry Battalion kay ginasuspetsuhan katapos ang New People's Army sa pinaghios sa Barangay Katipunan, Banwasang Abuyog. Ginpahayag ni Division Spokesperson Lieutenant Colonel Ernesto de la Rosa nga isa ka informant ang nagpabalo sa ila sa ginaligar tuyo sa NPA nga balabagan ang pagdulong sang relief items sa mga biktima sang Bagyo Odette. Plano sa NPA nga magbutang sa roadblock agawan ng family food packs kag ipanagtag sa mga residente agod magwa nga isa ini ka NPA relief efforts. Sa karon padayon ang ginapangita o kung padayon nga ginapangita sa mga soldado ang mga rebelde. Ginpahayag naman sang Department of Education nga nagakinahanglan sang 3.37 bilyones pesos para kay uhon ang masobra 2,000 ka mga classrooms nga nahalitan sang Bagyo Odette. Sa public briefing, ginpahayag ni Education Secretary Lenore Briones base sa datos, 1,086 ka mga classrooms ang totally destroyed samtang 1,316 ang may damage. Dugang pa ni Briones, posible pag-ausaron sang DepEd ang kabahin sang ila 2022 budget para pondohan ang rehabilitation kag repair efforts. Ginpahayag sa opisyal nga masobra 230 milyones pesos ang savings sang DepEd ang pwede mausar bilang quick response fund sa manapektuhan nga rehiyon. Sa datos ng DepEd, 12 milyones 29,272 ka estudyante ang napektuhan sa 11 tanan ka rehiyon, samtang 656 ka public school ang ginausar bilang evacuation centers. Nag-appoint ang Philippine Coast Guard o PCG District Northern Mindanao sang 30 ka mga personnel agad magbulig sa search and rescue kag disaster relief operations sa mga lugar nga apektado sang Bagyo Odette, labi na sa Siargao Island sa Surigao City. Sunod kay Captain Jeronimo Tovilla, commander sang PCG District Northern Mindanao, nagamit sila sa napulo ka mountain bikes kag anom ka land assets para mabiyahe ang mga donasyon kaangay sang food packs, hygiene kits, generator sets, dog foods, potable drinking water kag hampanganan para sa mga kabataan. Pero kay Tovilla, ang bisikleta ang pinakamaayong nga transportasyon sa matuman nga napektuhan sang bagyo bungod limitado ang resources sa nasambit nga lugar. Ginmanduan ang mga tinawo sa ahensya nga aktibo nga makigangot sa lokal nga gobyerno, amuman sa Coast Guard stations kag substations para sa kinahanglanon nga dugang nga suporta. Ginapa control sa Department of Information and Communications Technology o kon DICT sa mga pulis ang pagdagsa sa mga tao sa bisinidad sa cell sites o kon towers nga naigo sang Bagyo Odette. Ginpahayag ni acting DICT Secretary Manny Caintic nga na-contact na sa mga nakaluwas sa bagyo ang ilamang himata sa pagkanto sa malapit sa bisinidad sang tower. Sa record sa DICT ang overall restoration sa globe ang yara sa 73%, 71% sa smart kag 55% naman sa Dito Telco. Kag sa katapusan nga balita national, nagpatahag ang Malacañang angot sa natrasar nga pagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte sa 5.24 trilyones pesos nga national budget para sa 2022. Ginpahayag ni acting presidential spokesman kag Cabinet Secretary Carlo Nograles, wala pa natapos review process kag pag-usisa sa national budget rason nga natrasar. Sa piyak sinigin pasiguro ni Nograles sa publiko na mapirmahan sa presidente ang national budget sa 2022 antes matapos ang ini nga tuig.
Last size, 30 Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon, Balitang, Bayan, Numero 1. Karang adlaw Miyerkules, Disyembre 29, 2021. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Dorel, Cabatu. Mga ka-aksyon, sa rin ka man bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita, kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,